Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes ika-8 ng adlaw sa bulan sang Oktubre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan mag-inop danay kita tubtob sa tagna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Plus ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. May 78 days before pa man mag-Christmas Day kag 85 na gid lamang kadlaw nabilin before pa man mag-New Year's Day. Sa karon nga adlaw nagapangamusta kita sa inyo kabayontang ti sa yara sa guwas ang inyo sining nga mga puluyan. Padayon lang kita naka face shield, face mask kag social distancing. Kay ang balatian ngayon COVID-19 ngayon do hindi mo masampagan, no? Do hindi mo mapauntat pero still the same mga kaaksyon nga kung ginahimo naton ang pamaagi, mga health protocol parang bisan paano
mabuhin-buhinan ining kaso sang COVID-19. Mayo man di sa syudad sa Bacolod kay siging pagnuboya. Kabayunta nga magsigi-sige na kagang bugos nga probinsya. Ang probinsya kapon do 70 lang naka-record mo. Sige, sa mga ka-aksyon tang naga-timo-timo na sa sininga udto. Mas maayo nga magkatapos na sa pagpanyaga kagang iban sinay wala pagidman kahimos kag wala pa palanyagahon. Pangita pa. Sa kinandan pangamusta kita sa mga kaaksyon ta sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag kalakip man sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad dira mga kaaksyon kabayon tang bisan pano makaligwa na kita sa paggiho diri sa palibot sang Region 6. Ginasigahom daw 1 week moratorium ang sa Philippine Coast Guard by Saturday. Mahibaloan ta kung anong mga status kay bisan si Mayor Revilio Lonardia nagahulat-hulat sa go signal sang Iloilo. Kung bala panugutan na nga makabiyahe ang roll-on, roll-off nga di pasahero kagang aton sini nga mga fast craft. Although ngati ang roll-on, roll-off sige sa gyapon sang pagbiyahe sa mga essential goods kag mga frontliners man mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta dira sa Oriental side, daw ga-enjoy ang Oriental side kay pila na ka adlaw nga wala sang kaso sang COVID-19 sa ilang nga lugar mga kaaksyon. Kabayon ta diri sa aton umumana no? Para bisan paano magkagios-gios na kitabla. Sa mga kaaksyon ta sa bugos nga Region 6, kamusta kamo kag welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo? Manginkaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Mas testing liwat nga ginpatigayon sa syudad sang Talisay. Pagsaka sang kaso sang COVID-19 problema na naman nga matabo sa among syudad. Dawayag kulpa ang kaso sa syudad sang Talisay, no? Do sige-sige. Syudad sang Bago naka-record sang isa ka dugang nga napatay bangod sa COVID-19. Samtang sa iban pang mga balita sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon R. Tayhopon, Bacolod noon nga nagabatyag sang sintoma sang COVID-19, mahimo nga makapakonsulta sa BRO pag-determine sa pasyente kung kinanglanon ipaidalom sa swab test. Nagadepende sa determinasyon sang doktor. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, 21 anyos nga dalaga ginimuslan sa sulod sang iyang kwarto sang 41 anyos nga tricycle driver sa isa ka barangay diri sa syudad. Gidway magplahimunong sa banga ni kag himunong na lang para nga sigurado wala sang problema. Ano man niyang 41 anyos nga sika driver niya man. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Brian Morden. Nakapatay sa bayaw sa banwa sang Kawayan, ginhilway na areglo, buwas patigayunon. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba,
jail guards kag pila ka mga binilanggo sa syudad sa Bacolod naka-recover na apang nagapabilin sa quarantine facility. Samtang sa balita naman sa out of town sa syudad sa San Carlos, igabalita ni Aksyon Stephen Fresquito. Nokpo nagpatigayon sang standard marksmanship training sa kapulisan sa unang distrito. Basi nagkalawang nga bla kag daw na unay na di kinanglan gid nga maka raw practice gamay ay puwerte. Samtang sa syudad naman sang Cadiz, 34 anyos nga lalaki nga taga Banwa sang Tuboso nadakpan nga may ginasokbit nga kalibre 45 nga pistola sa syudad sang Sagay. Samtang sa balita naman sa Central nga bahin sang probinsya, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, 4 ka persona sa syudad sang La Carlota aktuhan nga nagapanahorho dakop sang kapulisan. Hindi na kamusali ka panahorda kay kabudlay ka sige kampanya sa mga kapulisanta. Ultimo nga tungits gani nga ginagmay ati dakop man sa mga otoridad taman ti illegal gihapon nga pagpanahor ina mga kaaksyon ha. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Erenaboso, kaso sang COVID-19 sa Pilipinas naganubo suno sa UP experts. UP experts ginrekomendar ang 11 ka mga areas para sa mas striktong quarantine classification. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Mabatian na dugay-dugay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:40 na nga tunuras, 11:40 na mga kaaksyon. Ayos. Daligid lang kay mahinang kalaban ha sa mga kaaksyon tadray padala lang inyo sa nga mga mensahe basta nubo lang. Kaya tagan tanay kalupangod mga kaaksyon sa aton sa nga Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Ha? Ipadala lang mga mensahe ninyo dra sa aton sa nga Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod kag sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph sa aton sa nga website kag sa YouTube sa Aksyon no Radyo Bacolod. Sige kaya tagan talag talupangod sa dili lamang madugay dari sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:41 na nga tunuras. Sige, daligid lang mga kaaksyon na kay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dili lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na kay tirahon tani anay mga mensahe ninyo mga kaaksyon no, sa kay Alex Montesa. Naganubo ang kaso sang COVID sa bugos nga Pilipinas pero wala sang rason para maghatag kumpiyansa. Still need to maintain the health protocol, Sir Rex. Gani man. Amo nang tirada dra Alex Montesa. Thank you so much, Gid. Kay sa talunan, may lang pagpamate kag kay Lunila Tarosan, ga-monitor by Facebook Live, no? Dira sa Gatuslao, San Sebastian, diri sa siyudad sang Bacolod. Kay John Esteves, mayad nga udto, Action Rex, nag-live kami, pamati sa Binondo, Manila. Tamiyaw ko lang pamilya Esteves, dira sa Barangay Mansablay.
La Castellana kag sa mga upod ko di sa Benedicto Steel Corporation kanday Ma'am Girly Alcoresa, kay Ma'am Ellie Ko, kag Josie Go, kag Shirley Tani ano siya? Do kag may Marigold Basco. Tanyedo ni Guro ay. Kag kay Marigold Basco ga pamati gid kami kag nagatutok sa cellphone. Ayos, thank you so much Junjun Esteves. And siling ni Alex Montisa, saling niya manyak at tricycle driver, mahilig ni sa hub. Amo na ang resulta sang iya pagkamanyak. Ay, puwerte. Rose Guevara, may lang pamati kay Joe Fresh Trap literally, may lang monitor, may nga Action Rex. Ari lang kami dia sa proper sang La Carlo monitor. Thank you so much, Joe Fresh Trap literally. Sa kay Eya Yori Yuhan, may lang monitor kag nag-monitor sa Lunao, Barangay Mailom, Bago City. Thank you so much siya. And kay Gian Resisio, may lang pag-monitor kag Yuki Moranay, mayong buntag sa tanan. Thank you so much sa Yuki Moranay. And sa kay Shanta Marie Lamag, good afternoon. Bagay gid ang gupit mo, sir. Ay, pati ang gupit naman nakita ni Shanta Marie Lamag, oh. Thank you so much, Shanti Marie Lamag, no? Jocelyn Libon Dispoho, and sa kay Bia Jonathan, no? Ga monitor sa sininga Odto. Salamat gid, sir, no? Thank you so much gid. Kay Trexie Busillo, ga monitor sa Minlo 3 Talisay. Ara kada subong Trexie. Sa Minlo 3 Talisay, no? Kay Eli Escalera, may lang pag-monitor dra sa Tangob. Tangob ni Charity nga gwapa. Ay, puwerte ha. Sige ha. Thank you so much, Eli Escalera. Kay Rosana Barcinilia, may lang pag-monitor, mayong udto. Rosana, kay Remo Sinovia, may lang pag-pamati, sir, no? Remo Sinovia. And sa kay Christopher Alimon, may lang pag-monitor sa Himamaylan. Christopher Alimon. And Edward Alihano, may lang pag-monitor, sir, no? Thank you so much, gid. Kay Christopher Alimon, Melinda Aisporo, nga nag-monitor kay Alex Fuentes, may lang pamati, no? Salamat, gid, mga sirs and ma'am, no? Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na, standbyan ay, kay matagtan ay pila ka mga commercial sa. Balikan ko lang dugay-dugay ang inyo sininga mga mensahe. Ipadala lang sa inyo sininga palatuntunan diri sa Aksyon BBB. Kay tinguan ta karon nga basaho, no? Kay Dayna Celeste sang Barangay Granada. Thank you so much, gid Dayna. Standby mga kaaksyon. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon BBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:48 ng aton oras, 11:48 na mga kaaksyon. Hindi tagid pagkalipatan nga sa imo nga pag-ehersisyo, kinanglan ta mag-detox. Pabalik kita diri sa atong sining nga pagpangalagad kadtuantang balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Eden Aboso maki-update ta sa COVID o kaso sang COVID sa Pilipinas naganubo suno sa UP expert kag may palayag ni sila nga ginarekomendar nilang 11 ka mga areas para sa mas istrikto nga quarantine classifications. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Western Visayas, bugos nga Pungsod Pilipinas, kag bugos nga Kalibutan. Amin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, mayungod to. Mayong Action Rex, good news kay naganubo na kuno ang kaso sang COVID-19 diri sa Pilipinas. Ining base man do hindi sa mag-agree how. Ining base man Action Rex sa University of the Philippines Octa Research Team. Sa report na petsahan Oktubre 6, kapin 2,500 na lang ang ma-record nga positive cases sa kada adlaw sa bugos nga Pilipinas. Ini ang mas nubo ikomparar sa 4,000 kapanibago nga kaso kada adlaw sa tong bulan naman sang Agosto. Ti suno sa team ang reproduction number nga nubo sa 1 ang nagabot silingon nga na-flatten Action Rex ang curve. Naibaluan ang reproduction number sa Pilipinas ang yara karon sa 0.87 kag ang kaso nga ma-record sa National Capital Region nga amo ang epicenter sang pandemya sang Pilipinas ang naka-record na lang sang 1,000 nga panibago nga kaso sa kada adlaw. Ang positivity rate ang nagnubo na sa 8% gikan sa 14% ini siya sa tong bulan man sang Agosto. Samtang abisuhan sang ining UP Octa Research Team ang gobyerno nga mas istriktohon ang quarantine classification sang 11 ka lugar diri sa Pilipinas base man sa data umpisa sa tong Agosto 25 tubtub Oktubre 5. Sa report na petsa Oktubre 6, ginpahayag sa mga eksperto nga may 9 ka areas ang ginakabing nga high risk bangod makarecord sila sa tag-1,000 ka kaso sa 1 ka adlaw. Dugang pa may man sa mga areas nga nagdamo ang na-record nga COVID-19 positive sini nga semana ikumparar sa nakaligad nga 2 ka semana. Base sa Octa Research Team, ang mga masunod Action Rex sa makabing nga high-risk areas ng COVID-19 kag dapat ipaidalom sa strikto nga quarantine status. Una diring Benguet,
lakip ng Baguio City. Davao del Sur, lakip man ang Davao City. Ang Iloilo, lakip ang Iloilo City. Misamis Oriental, lakip man ang Cagayan de Oro. Nueva Ecija, Quezon, Pangasinan, lakip ang Dagupan. Western Samar, Zamboanga del Sur, lakip man ang Zamboanga City. Bangod sini, ginrekomendar sa mga eksperto nga mas pabaskugon pa sang local kag national government ang ginahimo nila nga mga tikang. Angot naman iya sa testing, sa tracing, kag isolation, agad mapaganhagan ang kaso sang COVID-19 sa nasambit man nga mga lugar. Miara, kita siya direct sa mga, at least daw mga positive nga mga reports na aton mabaton. At least, bisan paano, sige nga naganubo ang numero kada adlaw. Kag hindi na kumparar action direct sa nagliligad to nga do ka kululbaan, gid. Kakululbaan nga sige lang butsyog yung agabutsyog. Oo, Pero subong damong nagalayo, jutay ang mga positive. Meaning ganubo siyang ganubo, kabayunta nga magka-recover ta before mag-December. Correct. Para ang Kita lights ing-ing-ing. Ing-ing-ing. Mag, Sige, taga ka time. Kumukuti-kutitap. Perfect. Amo na da siya. Kumukuti-tap. Ay, alam mongga. Dahil, kisa nyo naman yan si Action Rex ka kanta, ha? Di, wala na to na ang paama na to sa COVID to. Gani, dapat gid nga mangin happy ang aton sini nga December. Although nga hindi man gid maka-recover, pero bisan paano, mabatyagan tablang bulan sang Disyembre. Amat-amat na. Next year, by January, makagios na gid tanan aksyon na din, makabalik na sa negosyo, pagpangabuhi nga normal, apisar nga hindi na gid man ni madula yung COVID action eden mo. May mga ari gid man na niya sa Mga bilin-bilin, mabili na sigad-sigad. ni sigad-igad ya kag para lang sa aton nga mas mayo ini nga bisan paano maka-recover kita, no? Correct, gid. Kay do ang akon to balay sa Singapore, do wala ato na tinluan mo. Oo, kadugay na nga daw mga 8 months na guro Correct. Oo. Diba si nang may ano na to, may galumo na to walang hindi makita sa balay ko to. Gani man kada mo sa mga balay nga ginbayaan ti isa mo to sa Singapore way gid to tawo kay perfect. nagingagaw ka di pauli last Sa March 29, March? kay pagka 30, gid yan ang quarantine sa nag-quarantine. Bacolod mo na. Mala na kabay kay gagaw pa ko. Pero ang iban daw sige na biyahe nila. Pero Yes. depende siguro sa kapyot. Kapyot. Depende sa gios. Kaya sa iba unod. nagpagwa na gani action din mo. Nagbalik na sa pungsod kung sa din sila nagalin. True. Nagbakasyon na dito. Diri sa aton, although nga tiway pa man ginapanugutan, ang hindi LSI, gahulat-ulat pa sang biyahe. Ang Wala pa Iloilo. ng mga leisure travel. Pero di ba ginahulat na lang Action Rex ang response man sa Iloilo City? Kaya ang Bacolod, okay na Okay yan nang mo. Bacolod, mabato na yan. Ting Iloilo, sa Sabado ko numabalan siling ni Sir Jansen Binamin. Perfect. Galing kayo, Tio, sa UP experts, lakip sila sa Gani, dapat nga no? istriktohon. Oo. Diba, sa iba gina-consider man yung Action Rex nga mga pagtuon, nga mga suggestions ang aton nga mga health authorities, ang pagtuon man sang iban pagidya nga mga ahensya para makabulig sa pagtapna sang COVID-19. Kay sa bugos karon nga kalibutan, naglambot na sa 36,386,796 ang na-record nga kaso sa bugos nga kalibutan. Sa nasambit nga record, ang naka-recover Action Rex 27,407,220 kag mayara na sang 1,060,418 ang nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, mayara na sang 329,637 ang na-record nga COVID-19 cases diri sa aton. Kaga 273,723 ang mga naka-recover, kag mayara sang 5,925 ang napatay. Sa Region 6 naman, kung diri sa Western Visayas, 155 ang panibagong nga kaso nga na-record kahapon nga adlaw, rason nga naglambot na sa 12,837 ang COVID-19 cases diri sa Region 6, nga may 3,707 nga aktibo nga kaso. 182 man ang new recoveries kahapon nga adlaw, rason nga naglambot na sa 8,842 ang recovered patients diri sa Western Visayas, samtang may 8 ka napatay nga naglambot na karon sa 288 ang death toll diri naman sa Rion Sai. Samtang sa Negros Occidental, do medyo damo-damo kay nadugangan kahapon sang 70
kapanibagong nga kaso, rason nga naglambot na sa 3,426. Sa syudad naman sang Bacolod, 20 na Action Rex ang na-record nga kaso diri sa aton. Kabay pa karon sa kasisidmon paggalantaw ta. Pulo na lang bla. O kung isa na lang ka Kung isa na lang ka digit. Oo, isa na lang ka digit. Butang Action Rex. mo, 8 na lang ka bilog. Perfect. Ano, Oh, kanami kabay lang, pa. no? Do pasunod na ni Action Rex na do wala galapag yun 50 no. Oo. Kabay pa. Kay ti sa subong mayara na kita sang 4,266 ka COVID-19 cases pero ang active cases dira Action Rex ang yara lang sa 1,088. 1,088 lang, na lang gali. ang Sobra active na lang cases. naglapaw na ta sa tunga. Correct. Dali na lang Kag kay miara kita sang 81 kapanibagong nga recoveries kahapon nga adlaw kag ang recovered diri Action Rex out of 4,266 nga kaso mayara kita sang 3,164 ka recovered patients apang kahapon nga adlaw may nadugangan sang 4 kapanibagong nga napatay rason nga ang death toll karon sa syudad sang Bacolod ang naglambot naman sa 94. Kabay pa nga hindi na ini mag-isa kagatos Action Rex. Si Gian Resisyo, linya ako na lang maglinis Miss Eden Abuso hihi sa bahay dito sa Singapore. Kay timing ara siya galing Sa kay Singapore ni si Gian Resisyo siguro kaya toto siya ko mo. Tigaling kay kalapad man sa Singapore din to galing imo to nga balay to. Ay, hindi ko lang pa isugid. Ah, Kay gani- basi, bala gani kay sudlon, basi balahaw ko. na to dan tawa, Action Oo. Rex. Di lang guro Gian malakat na sa actually kung magrutawhay na ni. Oo, kay ako da, kung aran ako da ipatawag ta ka. Ipatawag? Okay, para mabuli. Ah, Kay okay. fifth floor to da ng balay ko. Do ka budlay man nga ako lang isa ga paninlo, Action Rex na. Oo, sige Perfect. Oh, floor kalingin mo na sa ulo Kay nga. kabalo ka first floor sala, ang CR ko ra sa second floor. Amo na. Tag isa gini ka floor ya. Grabe, no? Ay para do ka bongga gid balahaw na. Di ayawan ka to paninlo, okay? Ayos Okay. Mga balita kag-update gikan sa News Center, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Eden Abuso. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Kabayunta nga mahagan-hagan na gid ni, no? Kay sa prangkang istorya do hindi na maagwants. Magwanta mong lakaton pero ang kapigaduhon do hindi mo magwanta, no? Kabayunta nga bisan paano makagios na kita sa palabuton mga kaaksyon. Kung by November, okay ng sitwasyon and makabiyahe naman ang roll-on, roll-off and fast craft Iloilo, Bacolod, vice versa. Maka-flights ng mga eroplano balik. Although nga ginasigahom nga ang kapigadohon ara sa gyapon pero kung isip-isipon ta kung makabalik lang obra, ang halos kalabanan daw less na gidman, no? Do hindi gidman masyado ka pigado ini, no? Pero tiyan mo nang pangamuyoon ta nga bisan paano maggamay ang numero sang mga COVID-19 patient diri sa Bacolod kag Negros Occidental even ang bugos nga pungsod mga kaaksyon. Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:01 nga oras. Sining bahin sa iluwantang balita sa patrol we have Aksyon Alvin Graba. Jail guards kag pila ka mga binilanggo sa syudad sa Bacolod naka-recover na apang nagapabilin pa sa gihapon sa quarantine facility kag iban pang mga balita gikan sa patrol. Yari ang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Kalipay ni BJNP Deputy Regional Director for Administration nga si Jail Senior Superintendent Gilbert Peremne matapos nga nakalabot sa iya ang report kahapon nga adlaw gikan sa Negros Occidental BJNP Provincial Administrator nga naka-recover na sa COVID-19 ang 34 ka mga PDLs kag 19 ka mga jail personnel sa Action Rex. Way na ni madugangan?
Wala na nadugangan pa. Good. Amo ang ginkalipay man nga sining niya maayo gani aksyon na Alving diri sa Negros kag Bacolod. Wala na nadugangan pa sa COVID-19 ang Negros Occidental kag Bacolod. Amo sa kabagay nga amo ang ginapasalamatan. Sunod diri kay Peremne, humalin sa gindulong 2 weeks ago sa Talisay Ligtas COVID Center. Ining 35 ka mga PDLs, 34 diri Action Rex ang naka-recover. Isa na gid lamang ang wala pa naka-recover kag in fact gindulong nila kahapon sa ospital. Ang ining isa ka PDL bangod nga gina NGT pa bala Action Rex, pero ining 34 out of 35 34 diri naka-recover na. Now, ang 19 ka mga jail guards from Isabela, Talisay, kag majority diri sa Bacolod nga nagpositibo sadto, naka-recover naman sila tanan Action Rex. Pero sa kabilugan, in general, sunod diri kay Peremne, out of 54 tested positive, 53 diri ang naka-recover, samtang ang isa wala pa. Pero ang sitwasyon na sunod diri kay Peremne, still sila nagapabilin sa quarantine facility, especially sa Talisay Ligtas COVID Center. Nagahulat man Action Rex nga liwat nga mareswab antes ibalik sa jail of origin. Ang ining 34 ka mga bilanggo, the same sa mga 19 diri ka mga jail guards nga ipareswab antes naman ibalik sa ila sining duty post. Pero ginkalipay isang lising na Action Rex ginkalipay man diri ni Peremne nga wala na nadugangan pa ang mga positibo sa COVID-19 diri sa Bacolod kag probinsya. Magluwas lang dito sa Iloilo kay kahapon nga adlaw Action Rex no sa iya 40 man tong gindulong man to sa Ligtas COVID Center, kay 40 dito sa PDL ang nagpositibo. Sa Iloilo? Sa Iloilo. Ba, damo-damo manggali, no? Oo, madamo-damo man gani Action Rex sa diin suno sa iya. Sa lista sang BJMP Region 6 sa bugos nga Western Visayas abi, naka-record sila sang 170 tinan ka infected COVID-19 sa local transmission lang ni Action Rex. Out of 170 suno sa iya, 55 diri jail personnel, pero sa PDL 115. Now, out of 55 ka mga personnels, 41 diri ang naka-recovered, 14 ang may active cases pa tub-tub sa karon, pero wala na nalista diri nga may aktibo nga kaso diri sa aton sa Negros. Diin dugang pagidya diri nga 115 out of 115 nga PDL, 84 ang naka-recovered, 26 may active pa diri Action Rex nga 26. And ang tatlo out of 115 suno sa iya, tatlo diri ang napatay, duha sadto sa Metro Bacolod District Jail last 2 weeks ago, and isa man dito sa Iloilo Action Rex. Ari ang pahayag ni Senior Superintendent Gilbert Peremne. Ang sa personnel natin, recovered naman sila. Actually, asymptomatic kung sila eh. So far daw, wala naman problema dira sa personnel ko sa PDL natin. So far, Except sir, that we are just waiting a proper time also for schedule nila siguro for reswab. pero ara gyapon sila, sir, sa quarantine facility. Ang personnel natin naraman sa ila respective quarantine facility, kung ilang aton niya PDL, para sa aton niya Ligtas COVID Center, that is intended solely para sa recovery sa aton mga PDL infected of COVID. Kamusta ang sitwasyon nila sa karon, sir? So far, okay man sila. Except na sa isa ka PDL, at may masakit na sa kadaan, na NGT. Yesterday, ginadala sa hospital for more focused medical attention. And they're still also waiting siguro sa update ng sa aton dera nga in charge sa Ligtas COVID Center. If in case nga fully recovered na ang mga PDL yara sa Talisay Ligtas COVID Center, anong plano, sir? Ibalik na sila, sir, sa jail facility? Yes, sir. By protocol, kani nga gina-implement subong, no? 14-day malang ganina ang daw quarantine, no? After that, kung asymptomatic malang, pwede na sila ibalik to sa jail of origin. But on the parts of BGMP, to make sure, after that quarantine period, i-reswab po natin sila. To be sure na negative, that's the time na ibalik natin sila sa jail of origin. On Negros Occidental, Colonel, wala man sa may nadugang, sir, no?
So far, wala kita sa additional cases there. And we are happy to note that as of today, ang mga cases natin dati on the recovery naman sila talang-talang. Mensahe na nimo sir sa mga pamilya, sa mga PDLs, including na nga aton sining mga personals. Good to know nga naka-recover na. Una, to your program, no, ang BGNP Regional Office 6 pasalamat gid kaya makalabot pa kami sa kanginan on the situation sa BGNP. So far, we are happy to inform the public, especially sa mga pamilya sa PDL natin, atong mga na-infect natin, particularly sa mga na-mention natin nga jail, naka-on the recovery na sila, including patigan natin mga personnel. So far, wala na sa may dugang yung mga cases kita as of the moment. So we are strictly implementing all the protocols. Rex ang kabahin ginamang sa pahayag din ni Senior Superintendent Gilbert Peremne. Ang Action Rex ginahulat pa ni sa Philippine Coast Guard Action Rex. Ginahulat pa ni Lieutenant ni Commander Johnson Benjamin ang tagpamuno sa Philippine Coast Guard sa Negros nga malift ang isa ka simana nga extension balang isang moratorium. Okay, ang momentong ambal ni Mayor Bing nga ginahulat ya ang mangin desisyon sang Iloilo ti until Sabado? Sabado, correct? Ne kung Friday? Friday, buwas katapusan sa moratorium sa October 9 may baluan kung bala malift na kagati October Sabado Action Rex may posibilidad nga makabiyahe na, no? Pero ang kung Pero depende pa na sa gyapon sa mga local chief executives ta kung bala may biyahe na sa Sabado. Yes, Action Rex muna magadepende gidya sa sunod sa iyang magadepende man sa local chief executive kag sa probinsya kumo damo man mga LSIs pagikan sa Cebu kag Manila nga plano kung tani magbalik diri sa Negros galing kay hindi pa mabalik na bangod man sa extension sa moratorium galing kay sunod sa iya ti may baluan tagid niya sumabot nga Biyernes o kung bas nga adlaw katapusan diri kag base makadesisyon nga ginlift dati gapatimaan nga sila mismo magapahalugot na sa mga LSIs nga magakarit. Wait and see sila as of this broadcast time pero ginasigahom ta kung astabwas meaning basibwas may mga hinunanon sila upod ang mga city officials. Yes, Action Rex. Kaya hindi lang ni Bacolod yung puerto ang ginaistoryahan kundi kabugusan nga Negros Occidental ni Tibla. Yes, Action Rex. Mo gina ang ginapahayag man ni Benjamin. Pagkasunod sa iya nga kung sa Iloilo wala na gidman nagapati siya nga wala na gidman sa mga LSIs pang nabilin sa Iloilo. Oo, pero ang kalabanan ng mga LSIs bilin ang sa Kwan Bala Action Rex sa Cebu kag subong man sa Manila. Pero as to kung sa biyahe galing ti ang iban sini daw kuan na gidman gahulat lang kun ano bla kun magbiyahe na gidman kay makatabok-tabok na sa bla. Sa Action Rex, no? Muna, ang kung reaction na Rex no sa iya, kunti ginpamangkot man nato ano matabo ni sa mga pasahero in kaso gilman. Ano matabo ni sa mga fast craft kung bala kung malift may biyahe. Suno sa iya wala pa nagpartiniser, no? Wala pa nagpabalo ang pamuluan o kung mga grupo sang fast craft sa ila nga magbiyahe na sila o kung balik sila sa biyahe. But definitely suno sa iya sa karon ang biyahe pagid lamang o kung nagabiyahe pagid lamang ang mga roll-on and roll-off vessels even dito ya sa Tabuilan. Pero maging klaro si Action Rex, kung ikaw taga Bacolod o kung taga Negros ka, makadto ka sa Manila, pwede kaya kung may barko. Kung makadto ka sa Cebu, kung taga Negros ka, makadto ka Cebu, baya Toledo, kag Tabuilan, pwede ka tiyo magkadto dito. Pero kung halin sa Tabuilan naman, pagkadto ko na sa Toledo, makadto ka diri sa Negros, bawal sa gihapon. Hindi pa pwede ka sulod. Hindi pa pwede ka sulod. Kag dito sila, ambot kung may biyahe na dito, ginatugtanas lang nga magbiyahe? Yes, Action Rex, no? So, ang reaction na Rex ang pinaka-latest, no? Nga travel advisory lagi kan man sa Philippine Coast Guard. Si Kwan Action na Rex, si Maria Gracia ang Kwan bala, available na sa siling niya. Sir, pwede. Sa ano na? Si Kwan, ang Kwan bala Action na Rex ang Pidea? Pidea.
Oo, ang spokesperson sa PDEA, si Maria Graciela Tanalion, coming na, no? Diri sa Bacolod. Pabacolod siya? Oo. Kay buwas nga adlaw, mag-aumpisa na ang deliberation ang mga barangay for barangay drug clearing program. Ano ni pag-on ni siyang spokesperson sang PDEA? Come again? Bago ni siyang spokesperson sang PDEA Regional Office? Yes, Action Rex. Think mga madugay-dugay na man. I think mga 6 months na siya spokesperson. Okay. No? Tapos ang PDEA Region 6. First time ko ni sa mabatian si mo kung pa-interview sa mo. Sir, sir, actually, lapit na kami. Galing yung aking kopya. Tagalog siya? Ilongga. Biko kung Tagalog siya. Galing siya kagina, pero siling niya. Aking kopya, andun sa sasakyan. Aran sa lakyan, siguro sa type of dugay-dugay. Yes, Action Rex, no? Mangita, available na karon si Ma'am Tanalion as ang spokesperson sa PDEA. Balita sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:13 na nga oras 12:30 na mga ka-aksyon. Temprano Una sa tamang serbisyo. Ay, hugid. Sige salamat gid Aksyon Alvin Graba ha. Unahon ta dira ang report anay ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Dalig lang Aksyon Art ha. Standby anay noy na. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Ayos kadtuantang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa Bacolod noon nga nagabatyag sang sintoma sang COVID-19. Mahimo nga makapakonsulta kuno sa BRO pag-determine sa pasyente kung kinanglanon ipaidalom sa swab test. Nagadepende sa determinasyon sang doktora. Kagiban pa mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Pinapaimalon ni City Administrator at the same time na siya man ang Executive Director sa Emergency Operations Center sa Bacolod niya si Ma'am M. Ang nasa karon nagabukas na ang Bacolod Respiratory Operations Center o Control Center dira sa may Dalan San Juan o kung Bay Center agod sa mga Bacolod noon nga niyag magpakonsulta partikular na ang may mga ginabatyag na masakit o kung sintomas ng COVID-19. Bukas na subong? Bukas to sila para sa pag-cater Action X sa gusto magpakonsulta. So kung nagabatyag ka mo, halimbawa na itong kasuhon, wala man na kabarakaan kaya hindi man na ginayon may swab ka, kaya i-determine pa sa doktor ang imo sininya status. Importante, ang libre ili Action X mo kung magpa-swab ka, kung may bawaan man sa natag sa ka-individual ang ila sininya sitwasyon. So, sunod sa iya, ang Bacolod noon, naluyag maka-avail sini kag luyag na masiguro, nating ila ginabatyag, isa lamang ka-normal o kung balatian, gidlang hindi iya COVID, magkadto dira sa bahin sa Bro Center, agod magkumugar sila sa mga on-duty na mga doktor. Ang di klaro man sila yun, ang ilang program, ang focus gidlang sa taga-Bacolod, kaya sa iba ni LGO, mayara man sila, ginapatuman nga kaugalingon na programa. Yan nga parayag ni City Administrator M. Ang. Yara sila mga influenza like illness or may mga symptoms sila nga daw COVID, ginapakadto na sila sa Bro Center kay para ma-konsulta sila anay sa mga doktor nga naga-duty dira and then maswab sila dayon. It will be the doctor who will determine kung kinanglan siya iswab or hindi. Basta may symptoms sila anytime, pwede gid. For those nga mga aton kauturan diri sa Bacolod, ang aton mga residente sa Bacolod, who may feel na may ara sila sintomas or may mga ginabatsyag sila, lain nila pamatsyag, may trangkasuhon sila, pwede gid sila kakadto sa aton Bro Center sa Bacolod
respiratory outpatient center, may mga doctors nga naga-duty dira nga makakonsulta kag sila na ang makahambal kung kinanglan sila ang ining pasyente iswab or i-test kay para nga kung matest na siya, pwede siya dayon mapasulod na naton sa aton database as as among those nga gina-monitor naton kag ma-monitor sila sa aton nga team no sa COVID. Manang parayag ni City Administrator ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo hupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Artay Hopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa inuan tanay balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kangtalan sa mass testing liwat nga ginpatigayon sa syudad sang Talisay pagsaka sang kaso sang COVID-19 posible na naman nga matabo sa syudad. Ay pwede. Syudad sang Bago naka-record sang isa ka dugang nga napatay bangod sa COVID-19. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar? Aksyon Rex, mayara sang stintaship, taran ka mga persona ang naging kuhaan sang swab test sa panibag-o naman. Mas testing sang City Health Office sang Sural sa Talisay, Negros Occidental. Ning kabahin sa gihapon sa agresibo nga kampanya sang lokal nga panguluhan sang syudad. Para nga maubos-ubos kid tanan ayo ining mga nag-positive sa COVID-19 ag maubos man ang ilang sa mga naka-close contact kay babaluan na bala nalatnan man sang siring sahi sang kagaw. Ang City Health Office sa Talisay nagapating ati amo ni Aksyon Rex ang isa sang gituraan mo nga ang nagdamo ang kaso sang COVID-19 sa Talisay City o sa ilang sinisunod nga mga mass testing nga ginpatigayon. Talisay City nabutang sa number 1 sa Negros Occidental. Gani man. May pinagkadamo nga kaso sang COVID-19 pero medyo gulugod news man Aksyon Rex kay sunod sang 5 ka sunod nga adlaw dutay ang nagadugang kaso. 5-day consecutive naka-record sila sang lowest daily infections umpisa sang bulan sang Setyembre. Ang Talisay sa kabugusan nga barangay may ara na sang na-record nga COVID-19 free. No? Kundi may 22 ka Galing barangay. kiti daw pilato daw tatlo to nga halin sang primero daw ay gidi makuanan sila sang COVID-19 eh. Duha ina ka barangay sa Talisay City nga Ano to galing nga mga barangay daw bukid-bukid tong mga barangay to? Kabatangan kag Katilingban. Oh, Kabatangan kag Katilingban daw ay gid niya COVID-19 pero ti subong niya Bali may 4 nga nagadugang action Rex so 6 na tanan. Ining 4 ni ang 4 action Rex may mga kaso ini sila pero naka-recover. recover na. O naka-recover action Rex. Pilang patay sa Talisay? May patay o wala? May ara 16. Oh, kadamo manggali. 16 ang nagkalamatay. Mayo kay sa sunod man sa pinakadlaw ay sa may nagdugang nga patay. Naganaptabo ang recoveries kag dutay ang mga dugang sa positive. At least bisan paano matamat nga naka-recover sila kagamatamat na nga wala sang recorded sa Talisay dira kay damo-damo ang Talisay actually diri lang sa iping ni sang Bacolod do. Manti sa saling istintay kamagin swab action Rex kabay pa galao bang Talisay City nga way lang sa magpositive diri sa kada mass test siya so Rex digil maligawan sa mga mass testing bala sa Banwa nga syudad nga ginpatigayon may ara gid sang naga positibo. Ang 4 ka COVID-19 free may kaso sila pero nag-alalayo nag-recover na ang zone 1 16 ang zone 10, 11, 14 kag San Fernando. Nagawa siri, may ara action Rex ang kandidato pagidya nga
laban-laban mga COVID-19 free barangay man sila. Ay tutay nila active case o cases nila. Ang Zone 116 Matabang may duha na lang ka-active cases. Zone 2, 3, 14-A may tatlo. Pag may harasang tag-isa na lang gani ka case action rex mo. Zone 4, 8, 2 Hermanas. Tag-isa na lang ni sila action rex. So, Pero ting iban siniguro mo nagtapos naman sa quarantine? sa mga graduate na ni sila Oo. sa quarantine area, Di ka ba'y pang hindi na kuwan pa na, butang pa bla sa mga barangays ngayon nga mayara pa COVID-19 patient bla? ti pila mga tatlo kadlaw mala ning hulaton na surek sa mabalaan ning resulta sa swab test sa 77 ni ka mga taga-syudad sang Talisay, no? Confirmed cases 545 ang naka-recover tinabo-dabo na 402 ang active sa buong 117 na lang muna zone akon 16 ang mga nagkalabatay. Ang pinakadamo kaso nga barangay sa Talisa City nga zone 12-A subong 28 na lang ila sa ring active cases action rex humalay nini pasyento Jess ka mga confirmed cases amo sa number 1 ang may pinakadamo action rex nga kaso nga barangay dira sa Bay Talisay City Puruti bagusan sa pagtinguha sa mga opisyal dira sa ila sa ring barangay natinguhaan nila nga mapadasig ang pagpayo kaga tapno sa nga pagdugang sang kaso. Sumo-sumo naman nga balita sa Ilohanta sa bayan sa nga Sunat Sambago. Kahapon lang nga record action Rex. Ang confirmed case number 257 nila bala. As of October 7, ang confirmed cases sa Bago City 258. Ang confirmed case nga ang patient number 257 amo ni sa ang nagdugang sa napatay action Rex. 58 anyos, lalaki, taga-barangay Sampinit, ini siya. Localized community transmission. So nagdala action Rex sa siyam na nga bagonhons nga nagkalabatay sa COVID-19. Taga-dira man lang napatay? Taga-barangay Sampinit, Bago City, lalaki. Why na sa makakadto sa ibang nga lugar? Local ni sa nga transmission. Local nga transmission. Kag ang Bago City, parehas man sa Talisay City Action Rex, mayara man sila sang barangay nga wag gadya kagi positive ang ilan sa nga residente. COVID-19 free ang ilihan kag barangay Pagroy. Ang barangay Atipuluhan, maisa lang ka active case ag kon mag-ayo ng pasyente ti malakit naman sa COVID-19 free. Ining nagkalabatay nga siyam ni ang ila sa ding napulian tag-isa action Rex sa kaso sang patay barangay Talog, Maaw, Balingasag, Sampinit, Kalumanggan, Pakol, Abuanan. Ang duha ara residente sang kwan sang barangay Don Jorge L. Araneta. Para sa record sa Bago City, 258 confirmed cases. Ang naka-recover, damo naman kay 221. Ang active cases subong, muna nagkalabilin na lang, mga 28 na lang action Rex. Maring report update sa COVID-19 sa sining pilaga mga lugar na nga mayara sa gihapon sang problema sa atubang sining pandemya sang COVID-19. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo Action Malog Hedawaya. Una sa balita na sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:26 ang aton oras. Dalig lang standby aksyon na Brian Morden, aksyon na Eric Magbanwa, plus ang aton sining mga out-of-town reporters. Matagtanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo dugay-dugay mga ka-aksyon.
isang banwa mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginagampingan Padayon Aksyon Radyo Pagkulong yung kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsan ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo
Ayos, sige, pang tirahon, tanay anang ginpadala ninyo nga mga mensahe diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB sa kay Ophelia Galero Arce. May lang nga pag-monitor dira sa Isabela, watching with Jovelyn Ilaya, o Iladja, Shirley Ann, Analisa Cagjano, no? May lang nga pag-monitor kay Justin Gimiroy, may lang nga pag-monitor kay Sir Martin Aliling, may ayong adlaw gid. Sir Martin Aliling. Kay Alex Montisa, okay, sige. Franz Malone, may lang nga pag-monitor Franz Malone. Kay Liberty Binitin Obaldo sa Eastham 4, Barangay Mansilingan. Salamat gid, no? Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, dala sa Celine Homes, Barangay Estefania, may lang nga pagpamati, no? Ma'am Virginia San Antonio Olpenda. Kay Michelle Sayo, may lang nga pag-monitor. Kay Sheikh Sean Defensor, may lang nga pag-monitor sa pamilya Gordon sa Manapla. Thank you so much, good Sheikh Sean Defensor. Merly Dolido Magallanes, may lang nga pamati man kag kay Alex Montisa galigina pa ni. Kay Jenny Mata Gabang, may lang nga monitor dra sa home site. Tamiyaw ko lang da sila ni Papa Dudong sa Palakasor, Pontevilla, Pulupandan, no? Palakasor, Pulupandan. Sa kay Jenny Mata Gabang ang panamiyaw na galin, no? And sa kay Valencia Kinet, may lang nga pamati Valencia Kinet. Sa kay John Marie Radok, always gid monitor sa La Castellana. Thank you so much gid John Marie Radok. Sa kay Nonoy Efren Salanap, may lang nga monitor. Okay, good PM Action Rex, share kulang status ka COVID, hindi pandemic kundi scam. God bless Philippines. Monitor gali kami drea mga Ilonggo seafarer sa Taiwan from Bulwangan, Hinubaan, Negros Occidental. Thank you so much gid Nonoy Efren Salanap. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang nga pag-monitor. Kay Wilma Gabarles, tamiyaw lang Inosensyo kag Cabarles family. Marilyn Abarte, may lang nga pag-monitor Marilyn Abarte dara sa Nato Suligin Elementary School, Castellana. Rekamidi upod co-teachers ko. God bless Action Rex sa tanan sa inyo. Thank you so much Ma'am Marilyn Abarte, kaghalong lang kamudra, no? From Nato Suligin Elementary School. Sa kay John Ray Tanlangit Saldavia, may lang nga pag-monitor. Gamonitor sila dira sa Bago, sa Garcia Building. Thank you so much gid, no? Janelle D. Jesus Apostol, panawagan sa pamilya ko da sa Bacolod, Magalong gid kay Ari Pakudi, Manila. Hindi ko kapuli, pamilya ni Pumusino sa mama ko sa Tagalihis Country Homes. Thank you so much Janelle D. Jesus Apostol, no? Mayo lang nga pag-monitor kag kabati na to mga ginikanan mo. Thank you so much gid ayos. Kay Jo Marie Aguilar, may lang nga pag-monitor. Upod dra si Jasper kag Keith, may lang nga pamati. Alin sa kay Jo Marie Aguilar, no? Kay Eric Benuelo, salamat pag-amo na Action Rex para makabakasyon man kami December. Tani madula na ni ang virus. Alin sa kay Eric Benuelo. Kay Merly Gonzaga, may lang nga pag-monitor Merly. And sa kay Ma Earl, may lang nga pag-monitor Ma Earl. Kay Susie T. Ronald Jr., pa-shoot out lang po from Manila. Stay safe tayo. God bless sa mga kababayan. Halin sa kay Susie T. Ronald Jr. Ayos. Tomas Bronyola, may lang nga pag-monitor. Kag Jeron Landel Luhan, watching from Malaysia. Pakigreet lang pamilya ko gali sa Barangay Bakong, Bago City. Stay safe, stay healthy to all, no? Thank you so much gid Jeron Landel Luhan. Okay. Well, Frido Laison Domingo, may lang nga pag-monitor sa Manila. Lakas ulan dito. Bahay lang miya. Di makalabas online, sabong na lang. Well, Frido Laison Domingo. Ayos, thank you so much gid. Kamusta lang da sa inyo dira sa kay
Wilfredo Laison Domingo. Dayna Kanyete from Barangay Granada. Sige, daligi lang mga kaaksyon na. Standby, manambalik kita sa diligi lamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya tin pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas! Ang Aksyon Balita. Banat. Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:43 ang aton oras. Standby na sa report ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ambal ni OTTG Romel Consasling niya dira sa Dalan San Juan Bla. Sa tubang sang Basiwa kadulom gid ga wala gasigang ila street lights halin gid sa Burgos hasta sa katedral galika lihog tadabi sa mga opisyal dira sang barangay o kun barangay guro ning in charge saray ipa-check ta na da halinda sa may Burgos pakadto sa may katedral sa San Juan mga kaksyon ibaloon tanada kag hisayran tanada ipadangat na sa mga barangay officials sige sa iluwang tanay balita ni Aksyon na Brian Morden maki-update ta sining pinatsanay man to sa Banwas ang Kawayan hoting nakapatay nga bayaw o sa bayaw sa Banwas ang Kawayan ginhilway na yadtong suspect buwas pa patigayuno ng areglo. Yari ang kaunan sa report ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Nokpo. Aksyon, Bri? Action na Rex, makatapos ang 36 oras ginahilway sa custodial facility ining si Rinje Layan suspitsado ni siya sa pagpatay sa iya bayaw dira sa may sitio Mangga, Barangay Lumbia, Banwasang Kawayan. Sunod diri kay Police Major Luel Garingganao, hepe iya sang Kawayan PNP. Once gani matapos ang reglementary period, kinanglan pagwakit ang suspitsado ilabi na gid kon wala sang may ginpasaka nga kaso. Dugang padiri ni Garingganao natalana buwas kadlaw Biyernes may ara sang inistoryahanay or posible arigluhanay nga matabo sa magtimbang nga bahin sa din ang pamilya siring napatay nga amo si John Ray De Locario ang nagpangayo naman lang sang financial assistance nga mga 30,000 pesos para sa paghikot palubong sining napatay nga ining biktima Action Rex. So sunod diri sa kay dugang panigaring ganaw iya tikang nga ginhimo sa pamilya pangod sila ang may poder kung ano gidla ang dapat nila nga pag-himuon Action Rex. Samtang ato yang natabo sa tiyo ni John Ray De Locario nga si Roy De Locario nga napatay man nga nalukpan sang Granada di wala gito sila yasang sukton Action Rex kay aksidente gid lamang atong iya nga nadanlog siya nadanlog siya nga bitbit niyang Granada nga tuntani nga ihaboy dito sa Puloy-an sang nakita niyang hinablos niya tumba na nagintero sang bayaw. So galing kay pagtumba niya nakabukas na tong pin gali nahukas na dito nagsigabong sa iya kag abululag ng ibang nga parte sang iya sini nga lawas Action Rex. Ari si Garingganao angot ni. Sa mas pura na sila pero pagdating time ginregas na mo ng hindi na ganak na ang regulatory period sa mga
Pero subong hindi ka so pinag-present natin sa Okay. Siguro may threat na siya. Kasi ang agreement ng parties na mga dirigentes ka, agreement ka nalakupan ka na pang patay. Ano ba sir, ginapakaya ko sa family sir sa whole answer? Pan lang, bali, pagkaroon nila ang pagbayad sa funeral palubong worth 30,000. Action Lex, po na ang palayag ni Garing Ganao sa siring pag-confirm niya, siring balita. Si Juan, atong suspitsado nga ginhilway, why siya nagpauli anay hara sa subong pabilin dira sa kawayan nga PNP, si Reggie Layan, panigurado siya. Mapuli na siya Action Rex kung tapos na ang ilang sininga arigluhanay buwas nga adlaw. In-check sa Action Rex, ining isa ka 65 anyos, mula Gintero, man patay sa syudad sa Escalante, mula sa may sityo Hinagupitan, Barangay Janay. Sa din nga, nagakwana ni siya mo, nagapulupungko sa sulod ng puloy-an nila, gakulat ini. Nga, Ano to gani? Sityo Hinagupitan? Hinagupitan, Barangay Hinagpitan, Barangay Janay. Oo, gapulupungko ini siya. Kaya kahulat siya sining asawa nga makaplastar sa ila panihapunon. Ginluthang lang ini siya kay balay nila galini kilid kampuhan bla kang tubo. So shotgun ining intero sa iya sa pag-imbestigar diri ni Police Major Hiljan Despingete sa Escalante PNP. Subong daw wala pagid sila may matudlo nga suspect sini. Kay bisan gani ang asawa, ang pamilya daw ay man may itudlo kung sinong kontra siya rin nasambit iyang biktima Action Rex. Given ngayon 65 years old tibo nga tawo. So tingalagid silang gintero kag napatay gid ini. Isa sa ginalulunan taon na karon nga posible abi basi makabulig sa investigation. May pulo problema ining parte sa propiedad. Ining nasambit nga biktima pero hindi gid man amo na kadalom suno kay DSP. Nagapulat sila nga makahatag mabisan dugang man information ang pamilya kung may makalap gid man sila, but as of today Action Rex ligom dulom gid sila sa motibo nga madalom kag ngalan sang suspetsado. Amo nang balita gikan sa NOCPO, Action Brian Morden nag-report una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, kadto antang balita ni Action Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa 21 anyos nga dalagita ho kung dalaga ginimuslan sa sulod sang iyang kwarto sang animal man nga klase ka 41 anyos ni nga tricycle driver ho sa isa ka barangay diri sa syudad. Yari ang kauntan sa report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric. Alright, Action Rex, Cantor, how's my signal there? Dumaayo wow. Ayo di purma. Dumaayo yung signal mo. Well, because there is no rain here. Okay. And the sun is very heat. Tigod. So that's why our signal is beautiful. Okay. I love it so. Uy, nalabot ang TF. Ayo di purma. Sabi ko may TF panada. Sa diina, ang atan TF. Sa signal mo eh. Sabi ko sa AC. Ang AC, okay pa to? Ate, okay pa man. Nasta pa boss. Okay. Ay, doon mo. Hasta na lang kita buwas, no? Iyon na. Okay. Kabay pa, no? Kag maganda tayo. Sustain. Sustain lang, no? Para nga hindi kita magkalahulog. Para Manuel Koda kagay sino to? Joseph Kajili Chuwada. Okay. Kamon ito. Si Mr. Manuel Komigo ta. Sa Silay. Silay, no? No, basta man.
Butado, way sa ka pabatsyag na. Wasi ka pabatsag na, no? Oh. Muging nagruho mong manog milyonaryo ka na, no? Alaban eh. Ito, way ka nagapabatsag Kaya sa... kung hindi ka mag-milyonaryo ni, gapabatsyag ka man na. Natural. Tanawa si Kapchad kay si Kagawad Jofred. Nga hindi milyonaryo. Kung gapabatsag no? Gapabatsyag sila, no? Tiyara na? Wala pa. Ay, pas naka-text diyo. Okay, that's... we're waiting for them, no? May lang ang pag-monitor, Dra sa La Castellana, kay Jofred, kag kay Kapitan Chad. Oh, yes. Ano tuman, pabatsyag? Pabatsyag, Nga? Nga, wala nang ulan, no? Pero ba na ako nag-aulan, Ha? Ang galo mo dito para pala Castellana mo. Gali? O, basi ulan ka? Tuway na kabalo, no? O, halo nga mo sa baha, no? Natuway na tuya bahaya. Kasi bagay, nataasan ko yung Robles, Sa Kawayan tuya. Sa Kawayan to yung baha, no? Kawayan kag si Palay. Kahapon sang aga, no? Gani. Grabe kito kurang galo ka na dito ang bulyada sang galom, Oo. Sa southern part kahapon sang Negros, no? Dito ginabulada sa ulan, halong-halong kikita, no? Taga ti Kabay pa, no? Biko kung halong-halong din sila. Kabay pa, no? Kabay pang ano? Magtupa. Budlay man sa sitwasyon. Gani, man kito ka puraot kito subong hindi mo naintindihan na. October subong pero hindi ber, no? Hindi ber. Dapat Oktoberfest, Fiesta. Okto man. Octopus. Wala na ber. Hindi na suyop na, no? Sang octopus, no? May lang gali nga, thank you gid kay SM dra. Okay, thank you gid kay SM, Nona, no? Salbar naman Ano ba, no? Laban Salbar lang. Piho naman 1 month Sana all, no? Sana all, Abo na ang karada. Basti Gerhen ga monitor. Ara sa? Okay. Ga monitor siya si Salamat. Basti Gerhen. Mga kaswabi na sang tingog mo sa radyo Action Eric daw bagulang battery. Okay kagapon grabe kitang ulan ang galom Gani man. Probisa pare ko sa pag-isolisyo to daw ara kitang hindi mayo nga signal, no? Patong ka lang da sa palatungan mo. Okay, mataas sa ako nga area. Good. Wala di problema, no? Di aratsada ta? Sige. Aratsada ta sa ito nga mga balita. Di aratsada sa police station number 1. Ining 41 anyos nga tricycle driver nga ginaligar amo ni siya ang naghimulo sa isa ka 21 anyos nga dalaga na aresto ini siya kay nasang Kagahon Action Rex right after nga natabo ang ining insidente sa diin ang ining 21 anyos nga dalaga according sa kay Police Lieutenant Arlene Torandon ang tagapamuno sa Women's and Children's Protection Desk sang Bacolod City Police Office nga nagakatulog dinhi sa idalom nga porson sa desin nga puloy-an ang biktima bali sa salas ini siya nga nagatulog kali kiti ang problema dili nga nakita sa investigador nga wala malak ang kwarto sini kag daw kaliguan ang blas sa salas actually way iban nga upod ning 21 anyos may upod na tapos babaw kasi kan floor ni mong babaw dalom ning balay ni sa dalom siya nagtulog yan pero dito sa guro na nami ang Black Rex gabi ka problema kada kitaan sa investigador nga way kali malak ang kwarto sini sang biktima tamo to nakachansa sang dako ining suspect ni 41 anyos ka tricycle driver kag dito tigin sarod yun sa kwarto kagintayaan sang kutsilyo wala na makapalag ang biktima kasi na kordam kag nahadlok man sa sinipag tayo sa kutsilyo mo to nga ginhibuskan ni siya kagakorte sa kay police at Arlene Torandon nga na-consummate gid Action Rex ang ginatawag nga sexual abuse sa biktima. Sa moto nga nakapangayo ini sa Gilas ang bulig after nga nakagawa ini suspect din sa moto gid patigayon ang follow-up operation sa station number 1 led by Police Major Jubel sa Derek Karadakpan ining suspect nga 41 anyos nga according sa kay Torandon Action Rex may pending pagani ini nga warrant may pending pa ni siya nga kaso sa Police Station number 1
nga murder action na siya kiti do under provision ni siya. That's why nga nagagawa ini siya. Multi na siya. Ate balikin ni siya sa silda gid action rights no. Taga Kadutdan na lang bla. ate mo gini guro Bisan matabo. ka mumuo. Para madudra na lang ang animal yan eh. Ay pa baro pabira ko sa kay kagawad Joe Fred. Ate laban eh. Oh, hindi kay Joe Marie, no? Gaguom tong dangon no sila lugar mo. Ipaanod na lang sa kanlaon da kap. Gaguom ang ano? Gaguom ang chimpo to eh. Siling? Si Kagawad Jofred. Ate mga bisan kuan bisan magaloom ang panahon kun ang kapalabuton at sana ko di. Ate sanag ko na. Ayo di purma. Dari ka ba kinagayat sa balita to? Gani. So mo na Rex ang suspect na Ano ni provision ng kaso niya? Under provision ni sa mo sa case ng murder. Isiling ni Torrendo niya balikan nila ni ang kuan ang provision parol ang provision. Madula na nagurong parole in provision sa iya. Yan ang parol ni madula na ni matik ni. Tapos plus ning bago yung kaso. Nan tini mabulubugat ni Rex. Iti kung madutag kasi sa kaso ni Nobel recommended di mo ang kaso mo ni. So mo to naging mando ni Torrendon sa investigador sang WCPD Station 1 nga i-verify gid kagusisaon sa matuloy ni kag idalo mini sa medical ang biktima para nga magamit nila ini sa papasaka sang kaso nga rape patok sa sining suspetsado. So far, no, based on the investigation sa aton nga investigation case, it was 2 o'clock in the morning, no, sa sulod sa room sa aton 21 years old na biktima. Notice siya nga ining aton suspect para sa sulod sa room. So, repeat siya using sang light. So, pag rin na-consummate ang ining incident case, and then hiling ko sa ating mga suspect. So far, na-consummate yun ang sexual abuse ka na tabi. Huwag ma'am upod ang biktima at ang time sa matapong insidente. So, yan nga mga kaupdana, no, according sa atong investigador, sa pag-investigar niya, ang upod niya, no, ara sa babaw, sa siningapuluyan, at siya, ari sa dalom, nagtulog sa iyang room. So, ang isa lang di ganit, no, nga na-notice natin kag sa investigador ta, nga nagtulog siya, hindi safe ang room. So, open ang kanas, kanya, kwarto, wala na anak. So, dali nag-take advantage ang atong suspect. Okay. So, wasa kasingit, ma'am, sa tuwang simpo? So, according sa biktima na to, no, so, plus man kay may allegation pinprinted siya sa sundang, no, arm siya sa digliviton, yung ating suspect na 41 years old. Action exposure sa palayagan ni Police Lieutenant Arlene Taranto ng Trapamuno sa Women and Children Protection Desk sa BCPO. So, ginmando iya sa investigador sa Station Gaobra ni ang biktima? Gaobra ni Action Rex, no? Actually, taga-kuan siya, taga-tumandok siya sa Himamaylan City mong... Pangayaw man eh? Pangayaw, ano ka board na da sa Posible, actually, board lang na naguro sa isa din ka barangay sa Bacolod. Kali ko tayo mo na ba kumpiyansa, masaguro, bukas sa daan ng salas. Ang portahan, plus bukas pa ng kwarto, ya. Siguro sobrang nasalig, bro, sino mo di masulot man, kali ko tayo mo na bla, may mga kurto-utok, katulad siya ni Kuwerte, anyos ni Tresica driver, na himuslan niya, gid, ang ining 21 anyos nga dalaga action. So ginaangan nga nila ang resulta sa City Health Office para nga magamit nila ang medical record sa biktima kiti according sa biktima gid na consummate kiti ang gatawag nga sexual abuse sa iya sa siring suspetsado nga karon sa custodial facility sa police station number 1. So nanong resulta sining action sining medical record sa biktima kag buwas si baloonta kon mapostro na ni ang kaso nga rape kon makuha na nila ang nang sumong ang suspect ni? Ara sa station number 1 Action Rex, no? Dali lang kay pagadto ng bulldog, no? Sino nga bulldog na? Kanimal. Ang bulldog bala nga hinuptanan tadi. Pagkatong ko sa station 1 kay ipa... Si Jumare? Ate Hindi mo na yung bulldog si Jumare? Daw lawayan sa iya. Doas ka naman. Ay,
no, do kaulugtasan klase ng mga Gani. tao ni nga may Ano, may- pinding pagid nga ko, way ni bagnos na lang sa Mano. sa karsada kay makuha man lang na. Okay, kasi actually katol man lang na mo. Oo. Do hindi amo. So, amo ning ang COVID nga problema pas mo nag-imo ka pa imo sa Kung amo si ning Alex kaso pa. si Alex Montisa paling nami pimnon isak galon nga langgaw ba? Galon nga langgaw. Bombay Ubos siya na guro. Kamatis ha. Oh, ubos siya na kung isang galon nga langgaw. Oh, Ubos siya na kay whiskey gani gurong ginainom yan eh. Abot kung hubog sa sang ginhimo yan eh. Katuntong ang klase. Yan, mayroon akong basi hubog ni guro, basi ko Basi drugs nakasabu pa ni, pa ni? no? Basi naka-drugs ka pa ni, no? Tiway ni sagin paidalom sa drug test? Depende na sa rekomendasyon ni Dapat Parinto na. paidalom ni sa drug test kung positive hindi na pagwaon sa presuan. Sigurado, hindi na siya magkagawa sa presyuan. Actually, siya. Gani man may pinding Wala pa na may ng kaso. kaso. Pa rin sa kadahan nga murder na station 1 number 1 daw. Under provision pa siya, no? So, muna siyang dapat... Why ni sa asawa? Soltiro ni. Oo, sa trisika driver ni. Galing mo na vlog ko siya. Kung nabutong sa sang katog-o mo, budlay ko sa atin, masama yung bagnos mo na mas dala, no? Gani, mo lang nagka-importante, nagka-iki-ay ka naguro sa babaw sa imo nga sikad, may... Masaya pa ko nga, ay, hello, gano'n. Magkanta nga siya, lala. Siya, lala. Si John Roll. O, sige, panilagan, tanay kay... Panilagan, pero boss, kung anong resulta. Di ipa-medical pa rin biktima? Oo, ikita mo ng gamiton sa pagpahal sa kaso mo. Di kung mangin positive to ti baldagit ang ining 41 anyos ka trisika driver, no? Right from where the action is sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbaron nag-report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kahudas man klase ka sika driver nino. Kung katol tanay binagnos mo na lang sa puno sang kahoy kay sigurado na ya makuha na siyang katol way pa sang lingin sa ulo mo gagway pa sang malain nga nadangatan ng biktima mo rin. Ay kabudlay. Mga ka-aksyon, yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement ang Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Aksyon Radio Philippine Standard Time la una say sa nga tunura sa iluhan tanay nga mga balita out of town mga ka-aksyon sa Aksyon Stephen Presquito unahon tanay sa San Carlos City nagpatigayon ang mga kapulisan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang standard marksmanship training sa kapulisan sa unang distrito sang probinsya the 1st District Don Salvador, San Carlos, Calatrava, Tubuso, kag Escalante.
Yaring report ni Aksyon Stephen Presquito. Sa detalye, Aksyon Stephen. Yes, Action Rex, nagpatigayan sa standard marksmanship training ang aton katapos ang Philippine National Police sa unang distrito nagaling ini sa Escalante PNP, Tuboso sa PNP, Calatrava kag San Carlos sa PNP. Diri mismo ginheld din sa quarters sa San Carlos PNP firing range ang among marksmanship standard training. Nga ginpangunahan ini ni Police Major Robert D. Hocos, ang in charge ng Human Resource Learning Doctrines and Skill Development sa LOCPO sa kay D. Hocos nga ini mandatos ni Chief ng PNP Camilo Coscolan sa din iya ini nga 9-point agenda para sa paghanas sa ating kapulisan, hindi lamang kay para sa pagtrabaho nga sa opisina o ang pag-robing o sa ating mga banwa o syudad pang ini para man in kaso na may mahitabo nga mga shooting incident o kung may mga katauhan, ilabi na ini may mga tuyo nga hindi mayo, ilabi na ang pag-hostage sa taking o kung ibang tagid ng mga crimes nga involved ang paggamit gid sa armas. That's why kaya kinahanglan mangin skillful ang aton nga mga kapulisan para sa paggamit sang ila armas. This is the in lieu of the directives of our Chief PNP Police General Camilo Coscolan in regard to his 9-point agenda. This is to hone the skill of a police officer in terms of standard marksmanship. Moto Action Rex, no, ang gamay naton nga nakuha nga pamahayag ni Sir Diocos. Nag-report na rin sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Stephen Presquito. Balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni Aksyon Stephen sa Iloan Tanay si Aksyon Roger Gotib sa 2nd District sang probinsya. Yaring kaundan sa report, ini may kang tanan sa 34 anyos nga lalaki nga taga Banwa sang Tuboso. Nadakpan nga may ginasukbit nga kalibre 45 nga pistola sa Dakbanwa sang Sagay. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotibjer. Action Rex, arestado ang isa ka taga-Balwa sa Tubuso matapos kini ang mayara gali nga armas lutang kag una ini nga gindakop tungod sang violation sa gina-implementar nga curfew sa siyudad sang Sagay subuad alas 9 takna sang gabi hasta alas 4 takna sang kagahon. Ini siya ang gindakop alas 11:20 ang takna sa bahin sang Dalan Maranyon, Barangay Poblasyon 2, siyudad sang Sagay. Ang suspect nga kilala kay Glenn Panugan Marana, 34 anyos, kag residente sa Puro Kawayan sa Barangay Bugang sa Banwa sa Tubuso. Suno sa report nga siya nakuhaan pa sang armas nga caliber 45 pistol, may magazine kag 3 ka mga live ammunition. Ini dugang nga kaso igapasaka sa iya suno pa sa kay Police Major Albert C. ang hepe sang Sagay City PNP. Hindi magka-actually by chance, no? Kasi ginaobra natin ini regular na ini enforcement ng aton curfew ordinance. Okay. Upod na ang ang aton enforcement sa lain-lain pang mga ordinances naton kag national nga mga malayi, no? Pero isa na ang nambal ko ang sa curfew. So ini tungod ban sa curfew nga implementar dugangan na dugangan sa pagkakop sa sining armas. Ditinado karon sa bahin sa Sagay City PNP ang among nga persona subject pagkapasakan sang kaso sa pagbayolar sa Republic Act 10591. Report gikan sa siyudad sa Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Guti report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang balita sa Cadiz sa Iluanta si Aksyon Percival Villamor gikan naman sa
Ikatatlong distrito, 4 ka persona sa syudad sang Lakardutang naktuhan ga panahuro dakop sang kapulisan. Yaring kaundan sang report ni Action Percival Villamor, Pers. Yes, Action Rex, ang Lacarlota Police Station nagkandak sang operation against sang illegal gambling alas 3:45 sang hapon kahapon dito sa may Hacienda Santa Rita, Barangay Ayungon, Lacarlota City. Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Lieutenant Junel Guadalupe, Chief of Police ang Lacarlota, upod ang alert team. Ang mga persona gintilala dire sa kay Lolete Gonzaga E. Martisano, 46 anyos, pumuluyo sang Barangay Ayungon. Marvin Gayetero E. Nobleza, 34 anyos, kag si Adelina Estrella E. Perdigen, 64 anyos, kag si Rodolfo Panchito E. Bayon, 36 anyos, tanan pumuluyo sa Hacienda Santa Rita, Barangay Ayungon, Lacarlota City. Nakuhaan ini sila kag na aktuhan nga naghampang sa madyong na recover sa ila ang isa ka set sang 144 kabilog nga madyungan aksyon na Rex o kunday sang madyong. Kag nakuha man sa ila ang ilang ginataya nga 125 pesos nga amo ang ilang pusta sini. Kag ini karon ang 4 nagapangatubang sang kaso nga ginpasaka batok sa ila sa pagbayular sang PD 1602. Report live gikan diri sa siyudad sang Lacarlota ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, saan ang mga kaintangan, responsable at pagbalita, pagdahil na ipalaknan, malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buligi. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalaga, ang wayta malabutan pasensya gid no sa mga nagpahabol pa sang ila sining mga greetings, paabosan ta niya. Basahon ta ini mga ka-aksyon. Salamat gid, standby na sa This Is My Life. Iga sunod na sa dili gid lamang madugay upod kay aksyon Walma Sugaton.
Sa kinandan, ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon. Rex Kantong, mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.